Walo ka barangay tribes para sa Dinagyang Festival 2023 ginhingadlan na. Face-to-face kahiwatan, balantayan. Ginhingadlan na sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kon IFFI ang walo ka mga barangay tribes nga magasambuwa para sa Dinagyang Festival 2023. Ini sila ang mga competing tribes para sa pinakaingrande nga pagbalik sang Dinagyang sa mga dalan sang syudad. Ang mga barangay tribes ang gilakipan sang tribo Sagasa, tribo Parianon, tribo Panaad, tribo Familia Sagrada, tribo Mulave, tribo Ilonggo-Hanon, tribo Kanyaw sang Baybayanon, kag tribo Halimaw. Exciting ang kompetisyon suno sa IFFI bangod sa mga maid-id nga preparasyon sa mga tribo. Balik naton ang aton nga mga barangay sa aton nga kadalanan, no? So we have dagyang sa barangay. So ang aton nga pag-select sang dagyang sa barangay, kinlantaw naton ang ilang history, tribe history, kinlantaw naton ang ilang performance for the past siguro 2 years, no, under IFFI. Nakita ni naton ang barangay sa aton nga sadsad sang Sabado of 2020 nga Dinagyang. Kinlantaw taman also ang artistic team nila, sinong arada, ang choreographer, ang artistic director, ang tribe manager, ang mga visual artists, no. Kag in fact gani ang barangay open na sa iban nga mga artists nga hindi lang galing sa ilang barangay kundi mga prominente nga mga choreographers, no, naton diri sa Iloilo. So kinlantaw ta na kag kinlantaw ta man ang na-submit nila nga mga documents. 18 kabilog nga tribo ang nag-participar, no, ang gusto mag-join, no. 8 ang aton nga slots. So amo na kinpili naton kung sino ang maka-deliver, sino ang makapromisa nga maayong ilang presentasyon, sino ang makambal nga may miyembro kami, may lugar kami nga performance, maayo amon nga performance, no. So amo na kinataw naton. Madumduman, 2 ka tuig man nga wala sang face-to-face Dinagyang, gani ginalauman ang pag-abot sang bisita para magsaksis ang kahiwatan. Mismo si Mayor Jerry Treñas ang nagpabutsyag nga dapat bantayan ang pagbalik sang Dinagyang sa dalanon, bangod madugay man nga ginkahilawan sa mga pamuluyo ang pagdagyang bangod sang pandemya. Ang highlight ang hiwaton sa Enero 22, 2023 sa Iloilo Freedom Grandstand. For the past 2 years, no, we wanted to really emphasize that this festival is about the Santo Niño. Sang 2020, nag-360 kita. And then we took a new, view of Dinagyang and what it should be. And it should really be centered on Santo Niño. Dinagyang 360. Sang 2021 to 2022, sa nag-pandemic kita. Sang 2021, habang natin, mawan Dinagyang kita. Let us, shatter all the competition and for at least for 1 year come together. So 2022 nakaba kita, magapadayon kita, maga-move kita forward because kita nga mag-Ilonggo resilient. Tungod kay wala lang kita nag-survive, nag-thrive kita for the past 2 years. In fact, award-winning ang aton nga festival. So siguro maayo gid nga mapasalamat kita, no, kay Señor Santo Niño. And I hope that all the events in Dinagyang will be a celebration, will be a Thanksgiving. Sa piyak sang pangpanghangkat, nangin back-to-back Best Tourism Event ang Dinagyang Festival sa pagkilalang ginhatag sa Association of Tourism Officers o kon ATOP. Una amo ang digital nga paghiwat sini sang 2001 kag ang 2020 nga nag-highlight sa debosyon sa mga Ilonggo kay Señor Santo Niño. Tema naman sa masunod nga tuig amo ang pagpasalamat bangod sang bugana nga bugay para sa mga Ilonggo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.